report sa subong nga COVID-19 pandemic. Kag sa aton balita espesyal, ano ang himuon kung ginaatake sa social media? Maayong aga Bacolod, may aga bilugawahin sang Western Visayas. Aron nga adlaw Sabado, Agosto 15, tuig 2020. Ang inyong news team, Action and Defensor. Kag-action Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang Intertropical Convergence Zone na nag-apekto sa gihapon sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang Bicol Region kag mga probinsya sa Quezon, Mindoro, Marinduque kag Romblon maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pulupanlag sa pagtupa sang marabon nga ulan, pagpanaguob kag pagpangilat bangod sang ITCZ. Mahinay tutob kasarangan nga hangin ang mabatyagan sa Central kag Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang temperatura sa Bacolod kag Negros Occidental mabatyagan sa 25 degrees Celsius tutob 32 degrees Celsius. Ang adlaw na butla kay na 5:42 ang aga kag magatunod 6:19 karon sa gabi. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Welcome once again mga ka-aksyon sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Good morning anay sa kay Remia Garcia. Sa kay Rose Wenner dira sa Germany. Good morning Rose. Kag sa aton din ka mga iban nga Facebook followers. Sa kay Heaven mag-aga Jean Oceser, Kelly Jelly. Good morning. God bless Action Radio. Monitoring here from USA. Uy, taga US gali ni. Dennis Richard Tibor Roma. Good morning, liwat sa kay Mami Ann. Ganda. Gising na Energy Fans Club. Sige. Test mic ko no. Sige. Cory Vidaha still watching from Kuwait. Sa kay Gasha Hovidalia Mandra sa may Talisa sa Silay. Dali lang kay daw gagakon pa ko. Lisa Joy Ilon Amoroso, maayong agaman. Sa kay Jean Boyrom, sa kay Teresa Linaha Kayaw, good morning. Pare Arlene Boyrom dira sa Ciudad Zambago, good morning man. Sa kay Yoni Barrera, Kutok Barrera, good morning. Sa inyong nga duha dira, medyo tlotawhay na ni ang life sang duha ni na may doktor ka na, may successful na successful na tanan kabataan. Muna ka temprano ka kamu gani dapat kamu kuha na kamu. Ano action ba? Pag himo na ko mga kabataan. Para nga sa uli mag-successful para tubo lang. Tulotawhay na kamo. Dumandungan lang kalainin. Di ba? Sakto man. Para sa Veronica Villamor, good morning man. Para sa ako din lang ganay. Sa kay Dan de los Santos dira maayong aga. Sa may Barangay Pacol, Bago City. Kilala ko niya si Dan de los Santos siya. Sige. Edwin Pineda kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Good morning man ma'am. Veronica Balyados Ichaus from Barangay Estefania. Kagawad Gary Ichaus. Sige, watching live. No? Kagawad Gary, good morning. Sa kay nami ni kuno ang Song of the Day taan kay OPM ni. Hindi, naku gani. Kaya mo na kay OPM. Hindi na ko bala pagpilita. Hindi na ko bala pagpilita. Sige lang bala kay balo ka. Constant practice lang ang kinanglan. Bisa na galin. Isang kapamati. Kung nagkanta, manang ako nga magulang ara. Gidag di sa lahi na mo. Sa lahi nyo ginaya? Lahi gidya? At least, ginapanindugan mong inyong lahi. Ako na ganyan, didugda pa kahuyan ko pa nga mo nga lahi. Cancel na lang Action Boy. Sa mga iba na lang mga field. Sa iba na lang. Sa kay Aname Catalogo Gallardo. Family Minyosa, gamonitor good permi diri sa Barangay Maaw, Bago City. Oy mga taga Barangay Maaw, damo dira listeners, good morning dira sa inyo. Sa kay Gladys Noble, kay Tabi Noble, sa kay Giselle Franco, good morning. Sa kay Pearl of course, kay Attorney Alan Galunan, dira sa Maaw, good morning. Damo ko na classmate sa Maaw no? Kay Ma'am Bernadette Somsyo na, good morning. Kay Ma'am Ruby Abeliar sa Bago City, Maing Agaman.
Ginatamyaw man ni Evelyn Onyate si Kalaw gapangapi sa kapihan ni Diday sa Atipuluan. Oh, okay. May Tutos Kalaw. nakapagpangapit kaya. Tutos Kalaw gapangapi sa kapihan ni Diday. Alain man siguro nga Kalaw yan, no? Alam nga na. Ikaw mo yan. Lain man siguro yan. Damo man mga may mga tao May mga nga same man mga lang laban ang ilang sila. mga hayo Blackson boy. Good morning, Action Boy. Siling Nerel Gomez. Regards lang ko sa pinakagwapa ko galing idol si Action Ann. Kaya ginapatamya, ano mo ni siya? Ha? Ano mo ni siya? Ang tali ko man sa Ginapatamya ko da mga tiyo at tiya pati mga hinadlo sa pagkaisa sa barangay Abuanan, Bago City. Ang nagapatamya ko si Real Gomez watching from Bohol. Cory Vedaha, of course. Si kay Lea Cordova Maranyon, Aritanyo. Mm-hmm. Family Maranyon, Connection Boy, always good nag-monitor 24 hours. A day. 24 hours? 24 hours a day. Siguro sige lang kung monitor 24 hours, ba ilang daya? Karay. Ate, sige ha. Standby kita sa aton nagapanguna ng mga balita lokal. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:09. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato na panguna ng mga balita lokal, ginkonformar ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran, chairman sa Interagency Task Force, nga isa ka regular employee sa syudad ang napatay bangod sa COVID-19. So kay Familiaran, ang napatay ay isa ka 59 anyos nga lalaki kay nagatrabaho bilang sweeper sa Libertad Public Market. Dunga pa ni Familiaran, base sa impormasyon nga iya nakuha, nagumpisa ang paglain sa pamatsyag sang amo nga empleyado matapos nga ini ang naghilot sa isa ka vendor nga ginahilanat. Sunod pa sa Vice Alcalde, Augusto Diaz, ang ipaidalom sa RT-PCR test ang among empleyado, kag nagpositibo ang resulta. Ginpatigayon na sa mga otoridad ang contact tracing, ilabi na sa mahimata sa napatay nga residente sa Purok San Roque, Barangay Tangub, samtang ginpaidalom naman sa swab test ang iyas ni ginhilot. Bangod sini nga insidente, naglambot na sa 3 tanan ka mga empleyado sang syudad ang na-record nga nagkalamatay bangod sa virus, kag ang una nga duha nga napatay ang lunsay mga empleyado sang Land Tax Division. Regular employee na siya, male, 59 years old, from San Roque, Tangop, and got connection natin market sweeper. And that according to source dira, hindi may ginhilot siya ang gahilanat and nagaranakit lawas nga vendor. That I do not know kung dira na nagalin, pero na-swap na pa to. Gin-activate na sa lokal nga panguluhan sa syudad sang Bago ang ila contact tracing teams agud mapadasig ang pagtap na kag hindi na maglapta ang virus. Sunod kay Bago City Mayor Nicolas Yulo, nagtukod sila sang 5 ka mga contact tracing teams kundiin may 5 ka miyembro sa kada team. Dugang pa ni Yulo, wala labot sa contact tracing nga gintukod sang LGU, ginmando man sini nga magtukod sa nga tag-5 ka mga teams sa kada barangay sa syudad sang Bago agud nga mas madasig ang trabaho. Ginpahayag man sang alkalde nga in place ang ila mga plano kag ginhimo nga tikang agud nga maproteksyonan ang mga residente sang syudad batok sa COVID-19. As of August 14, 59 ang na-record nga kaso sa syudad sang Bago nga ginabugusan sang 33 ka mga aktibo nga kaso, 25 ang naka-recover kag isa ang napatay. Sa mga record, 6 ka mga kaso ang makabig nga community transmission. Temporaryo nga magasira ang emergency rooms ang Talisay City Health Office kag ang General Services Office kag Bids and Awards Committee Office
sa Talisay City Hall para sa disinfection umpisa kahapon Biyernes. Sunod kay Attorney Jonathan Yaldama, City Administrator, may isa ka lalaking medical worker nga nadestino sa ER nga nakakontak sa COVID-19 positive nga taga-siyudad sa Bacolod. Rason ni paidalom siya sa swab testing kagin pasira ang emergency room. Ang nasambit nga medical worker naka-quarantine sa karon samtang ginahulat ang resulta. Sa piyat nga bahin, isa man ka empleyado nga lalaki sang GSO kag BAC ang nakakontak sa COVID-19 positive nga taga-siyudad man sang Bacolod. Rason nga i-disinfect man ang nasambit nga mga opisina kag magabukas sa Agosto 17 kung sa Lunes nga adlaw. Wala naman sa gintalan ang adlaw kung saan uliwat nga magabukas ang ila emergency room. Sa karon may 39 ka COVID-19 cases nga na-record sa siyudad sang Talisay. Will be close to the subukan lang. And then, ang ako man ng GSO office and ang back office na bots, no? But ang purpose ini and disinfection of this office. Si Talisay City Administrator, Attorney Jonathan Yaldama. Nagalaom si Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya nga hindi na pagpalabuton sa masunod nga simana ang pag-release sa COVID-19 na funds ng PhilHealth para sa Corazon Locsin Montiliban Memorial Regional Hospital. Sa interview section hotline, ginpahayag sang kongresista nga padayon sini ginaduso ang patas nga paghatag sa COVID-19 na funds sa tanan nga hospital sa pungsod. Sunod kay Gasataya, kinahanglan nga isettle sang PhilHealth ang ila obligasyon sa CLMMRH kag sa iban pa nga hospital, ilabi pa nga mas ginakinahanglan sa karon ang dugang nga pondo para sa COVID-19 response. Una nga nagpadala si Gasataya sa PhilHealth para sa nasabit nga panawagan matapos na diskobre nga sa Western Visayas, isa pa lang ka hospital ang nahatagan sa COVID-19 fund. But we are hoping, no, nga hindi na malabutan pa Lunes, ma-release nila ni ang pondo sang mga hospitals for COVID-19 kay kinanglano nagidatayo action act nga nagasugod na kuno reconciliation sang mga claims, gina-reconcile na rather ang mga claims, and I was informed by Dr. Drilon na nagbayad sila 12 million. Kabahin sa pagpahayag ni Bacolod Congressman Greg Gasataya. Sa iban pa naton nga mga balita lokal, nagpasalamat ang grupo sa mga manunudlo sa probinsya sang Negros Occidental matapos ginpaisol sa Oktubre 5 ang pagbukas ng klase para sa school year 2020-2021. Sunod kay Dr. Gualberto Dahaw sa Alliance of Concerned Teachers Negros Occidental, sign of relief sa bahin sa mga manunudlo ang pagpaisol sang klase bangod sang nagapadayon nga COVID-19 pandemic. Doon nga pa ni Dahaw, mahimo nga mas makapreparar ang mga manunudlo sa paghimo sang module kag mga pagtulunan. Nagalaom si Dahaw nga sa mas madali nga panahon, masulbar na ang problema sa COVID-19 agud matawhay na ang palibot kag luwas na sa katalagman ang tanan kag para mapadayon ang pagtuon sa mga estudyante. Ang pagbukas ng klase sa Oktubre 5 ang kadungan man sa selebrasyon sang World Teachers Day. Ginatinguan sa lokal nga panguluan sa syudad sa Bacolod nga matagan sa nagakaigo nga suporta ang pamunuan sing DepEd ang sila ginahimo nga preparasyon may kang tanan sa pagbukas ng klase subong nga school year. Sunod kay Councilor Inesito Novero, ang chairman sa Committee on Education sa Konseho sang syudad, sa biyak sang pagpaningwa nga ginahimo sa mga departamento nagapati ini nga kulang sa gihapon ang mga inisyatibo ilabi na sa ginapaabot nga delay bangod sa ginapatuman man nga mga proseso. Ilabi na sa pag-release sa nagakaigo nga pondo nga kinahanglanon para sa amo nga programa. Pabor man ng konsihal sa ginpaisol ang pagbukas ng klase kag kung basihan ang iya personal nga opinyon, mas labing maayo kung ini ang patigayon na lamang sa bulan sang Enero masunod nga tuig. Ginpahayag naman ni Deputy Assistant Regional Director Dr. Jocelyn Solana nga sakop sang mando ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga private schools nga ipaisol ang pagbukas ng klase sa Oktubre 5. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Solana dapat sundon kag respetuhon man ang mando sang presidente. Ginalantaw ni Solana nga ang pag-aproba ni Duterte sa pagpaisol sa pagbukas ng klase ang maghahatag sang tion sa mga manunudlo nga ma-evaluate kag ma-review ang mga modules. Sunod kay Solana, luyag sa presidente ang safety sang tanan kay kadwa mo ang kalidad sa module nga ihatag sa mga estudyante. Dunga pa ni Solana, handa na kuntani ang mga modules para sa una nga 2 ka semana sa pagbukas ng klase sa Agosto 24, apang ginako nga may mga modules pa nga wala maimprinta bangod sa kakulang sang bond paper. Action Radio Philippines Standard Time, 7:16.
O, kag sa ato naman nagapangapibla mga ka-aksyon, ang ginarecommend nato sa inyo ining black Gobyerno sa Pilipinas nagapag-igangot sa 25 ka mga drug makers para sa potensyal nga bakuna batok sa COVID-19. Samtang mga pribadong eskwelahan na nagahinyo kaya hindi sila ipaglakip sa pagpaiso sa pagbukas ng klase. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Live. Oh, sige. Good morning, Anay Bukap. Ang aton lang nga mga mga naganegosyo dako na man ng mga palakat dos kabuhi nyo bla. Hindi nyo di pag-i-flood sa amon nga wall. Sa FB wall. Ha? Ay, Tanan-tanan. flood ay ang aton nga wall din sa mga negosyo. Ti para na diya sa aton mga listeners, mga followers naton. Nga naga-comment, ti kung may mga negosyo ka nga imo ya. Hindi mo diya pa i-flood sa amon nga wall kay tikon tingin na black na i-blackan lang namon kay ang wall namon na puno na sa yawan ka pangita. Reklamo na karon. Ha? Dapat ka reklamo action mo. Gani man. Sige lang nga. Anyway, good morning kay Tiray Linaha Kayaw. Kumusta ka na Tiray? Mierna Onofre Claude. Kay Marjorie Villaflor Tipsay. Good morning kay Isaac da. Kay Isaac Tipsay. Good morning man. Magdalena Tan, Mags, good morning Mags. Edwin Miranda Senior, good morning bro. Ethan James Sarmiento, mayong agaman. Suliton ko lang ang panamyaw bla kay Eric Munibet sa Barangay Caridad sa iya birthday karon nga adlaw, no? Sige, Action actionan. boy, may nagapamangkot. Di nga, wala ko na si Action Dorel kag si Action Eden. Si Cory Vidaha gud nagapamangkot. Bakasyon grande Bakasyon sila. grande. Sa Monday, hoping ara na sila. Sige. Okay. Sa bakasyon na pertining duha nga daan mo. Why pa sila galing ka post sa ilang nga mga kwan eh. No? Mga Bantayan bakasyon. nyo lang. Pero may mga pakulo na sila subong Action Boy. May mayo ding ambal si Dennis, oh. Ano? Kung hindi ko na si Mami Ann magkanta, si Nong Nelmar na lang ko, no? Okay, ito palbalay na si Action Elmar. kung hindi ko na si Ann magkanta, ikaw lang ko, no, Nelmar, ang makanta. Gusto mo si Sir Elry pa, eh. Sa kaya, Sinto Surada Rose, good morning, Action Radio ba, condolence na ko sa family Hurada sa Barangay Baliwagan sa San Enrique. Hindi ka na, sige. Bia Jonathan, Jocelyn Andrada Changson, sa Mansilingan, greet nila si Emilia Caspe, kag Annalyn Paragados. Sa kay Tess Diaz, watching from Agbalyo, Kabankalan. Sige, Jocelyn Arizabita Olak, of course, kag kay Darrell Panado, good morning man. Sige, okay ka na da? Sige, sa kay Sir Edwin Miranda, Senior Action niya, boy. Kay Ethan James Sarmiento, nga nagalantaw man subo nga aga. Sa kay Mama Jean, oy si Sir, good morning. Ang aton nga. Hindi ka na kay Kuano sa kay Cruz Blau. Richard de la Cruz. Good morning, watching from Isabela. Kita mo? Cross R ba now? Cross R? Wala pa di sa sakon. Sige. Marilo Tronco, good morning man. Sa kay Bipoy. Poy, good morning. Arkisola, good morning. Okay, Mar? Makanta ka? Okay. Sabi ko makanta ka. Sabi ko niya okay. Sabi ko makanta sa. Sige, standby kita sa aton mga balita nasyonal.
maglikaw sa balatian mga kaaksyon ang Life Extension Vitamin Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:23, detalya na sang mga balita nasyonal. Nagpag-istorya na ang gobyerno sa kapin 25 ka mga drug makers agud nga makahimo sang potential nga vaccine batok sa COVID-19 sa piya ka parayon man nga nagahulat sang dugang pa nga impormasyon angot sa Sputnik 5 vaccine sang Russia. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, sa piyak nga nag-istorya ang mga representante sa Department of Science and Technology sa mga taga Gamaleya Research Institute of Epidemiology and Microbiology nga nag-develop sa Sputnik 5. Nakig-angot man sila sa 16 ka mga drug makers nga kalakip sa COVID-19 Vaccines Global Access Facility. Natalana nga mag-intra ang Pilipinas sa Solidarity Trial on Vaccines sa World Health Organization umpisa sa bulan sang Oktubre. Naghatag sa 1 milyon nga cash kag PPE sa China para sa medical frontliners sa Pilipinas. Sa pagi sa Chinese Embassy sa Pilipinas, ginhatag ang bulig sa China sa mga health workers sa pungsod nga kung padayon nga ginapagbatuan ang COVID-19. Mismo si Chinese Ambassador Wang Zilian ang naghatag sa bulig sa mga tiglawas sa medical frontliners. Ginpasiguro naman sa embahada nga padayon ang suporta kag bulig sini sa Pilipinas. Samtang nagahinyo naman ang Coordinating Council of Private Educational Association of the Philippines sa Department of Education nga hindi pag-ilakip ang mga pribadong eskwelahan sa pagpaisol sa pagbukas ng klase sa Oktubre 5. Sunod kay Cocopeya Managing Director Joseph Noel Estrada, dapat hindi sila pag-ilakip bangod madamo na sa mga private schools ang nag-umpisa sa ilang klase antes pag inanunsyo ang liwat nga pagpaisol. Dugang pa, gina-clarify pa nila ini sa karon kay nagalaom nga pahanugutan nga magpadayon sila sa pagpatigayon sa klase bangod handa naman sila. Nagapati sa Estrada nga ang main issue kung nga liwat ginpaisol bangod hindi pa preparado ang mga pampublikong eskwelahan sa pagpatigayon sa klase, ilabi na nga padayon sa gihapon na pag-print sang modules nga gamiton sa distance learning. Ginpahayag sa pila ka grupo nga ang pagpaisol sa pagbukas ng klase. Klaro nga pag-akos ng Department of Education nga hindi pa handa ang hensya para sa luwas, may kalidad kag accessible nga edukasyon para sa mga kabataan. Ginpahayag sa National Union of Students of the Philippines kon NUST kag Salinlahi Alliance for Children's Concern nga ang desisyon sa gobyerno nga pagpaisol sa pagbukas ng klase sa Oktubre 5 naghatag ligwa agud nga ma-validate ang mga concerns nga ginapalabot sa mga manunudlo, ginikanan kag estudyante. Para sa NUSP, klaro nga hindi pa handa ang DepEd sa ipatuman nga distance learning. Nagagawa naman sa Special Social Weather Stations 2020 National Mobile Phone Survey nga 79% sa mga Pinoy ang nagpahayag nga mas naglala ang sitwasyon sa ilang pangabuhi ikumpara sa pareho nga panahon sa nagligan nga tuig. Ang 79% nga na-record subong nga Hulyo tuig 2020 amo ikaduha nga pinakataas nga na-record sang SWS. Ang figure nga na-record nagasunod sa record high sang 83% sang Mayo tuig 2020. May 12% na pahayag nga wala sang pagbago sa ilang kabuhi, samtang ang 8% na pahayag nga nag-ayo ang ilang pangabuhi. Ang SWS gipatigayon sang Hulyo 3 to Hulyo 6 sa 1,555 ka Pinoy respondents nga nagaedad 18 anyos pasaka. Luwat nag-file sa Senator Leila de Lima sa motion for bail kasunod nga nag-claim ini nga napasluan ang mga prosecutors nga magpresentar sa mabakod nga ebidensya batok sa iya. Pagi sa abogado sang senador, nagpangabay si de Lima sa Muntinlupa Regional Trial Court Branch 205 gatubutan siya nga magkapiyan sa isa sa tatlo niya ka mga drug cases. Si de Lima kagang iya anay aid nga si Ronnie Dayan ang ginakusahan sa conspiracy angkol sa illegal drug trading.
Sila ang ginaakusar nga nagbaton sang 10 million pesos nigikan sa illegal drug trade sa New Bilibid person. Una nga ginfile ni Dilima ang motion for bail sa isa niya kakaso sa bulan sang Hunyo. Nagapati ang kampo ni Dilima nga ang testimonya sa mga testigo, lakip na ang mga preso sa Bilibid ang hearsay, incredible kag inconsistent. Ginpangwasak naman ang mga cellphone sa Bureau of Corrections ang mga cellphones, laptop, tablet computers, pocket wifi kay ibang mga mobile accessories sa siyudad sa Muntinlupa. Ginpangguba sa Bucor ang 3,817 ka mga cellphones, 101 ka pocket wifi units, 41 ka tablets kag 7 ka laptops kay ilan na kumpiskar nga kontrabando sa New Bilibid Prison. Wala labot diri ginpangwasak man ang 2,072 ka tobacco bars, hand-rolled nga mga sigarilyo kag 98 ka cigarette sticks, pati ng madamo nga bladed weapons. Lakip man sa ginpangwasak amo ang 29 ka mobile phone signal boosters, 11 ka power banks, 4 ka smartwatches, 7 ka digital weighing scales, 2 ka depektibo nga digital cameras, 8 ka units sang PlayStation portables, kag 12 ka DVD players. Ginmando ni Philippine National Police Chief Police General Archie Francisco Gamboa ang administrative relief kag restrictive custody sa 11 kakatapos sa Bulacan PNP nga ginalagar involvado sa fabricated nga Bibles operation sa San Jose del Monte. Sa press statement, ginpahayag ni Gamboa nga wala niya ginatolerar ang ginahimo sa nasambit ng mga pulis kag dapat pasabto ng mga ini sa ila ginhimo nga nagalapas sa ila ginsumpaan samtang yara sa serbisyo. Ang 11 ka pulis nga assigned sa City Drug Enforcement Unit o CDEU sa San Jose del Monte, Bulacan ang nagapangtubang sa kaso kriminal bangod sa ginaligar kidnapping kag pagpatay sang 2 ka tawo sa nasambit nga operasyon sa bulan sang Pebrero. Action Radio Philippine Standard Time, 7:29. Kag para sa Lawas, sis manakuntumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga ang aton mga balita international, balita sa sports, showbiz, kaiban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition.
So, sa ating mga ka-action sa liwat, good morning. Kay Tita M sa Boso, kay Ethan James Sarmiento, nga nagalantaw subo nga aga. Kay Maria Teresa Hofe Lenya, good morning, Sir Boy. And Sir Boy Action. Di ka natamping sugod man. Sige, go. Makita Kaya hari mo po, lang na. nalaptawan ta ni si Jonah Garcia, kag si Martin Nag-refresh Aliling. lang ako nga phone. Oo, Nag-refresh nalaptawan to ni- si Martin Aliling, si Jonah Garcia. Ginagreet niya pamilya Garcia sa Bago, pamilya Baladay, Brigabel, Motin family, Dalumpines. Pinamilya niya mo sa Sitio Lunao, Barangay Mailom. Watching from Tandang Sora, Quezon City. Tapos, diri ka nagsugod kay Sherilyn, Oro Javier, o kon sa kay Teresa Ophelenia. O, dra ka. Sige, go ka na. Dali lang kita, Action Boy. I-greet ko ni sa danayo ko basi pagsunggod. Si Raymond Legaspi Pinida, good morning. Kagsimo dira pamilya, mayong aga lamang ng pag-monitor. Sa kay Janaline Castro, morning sir, patami ako family Castro, kag family Tarusan sa Purok Southern Village, Barangay Handumanan. Thank you and God bless. Kay Janaline Castro, sa liwat, good morning. Dami ko na sang tingog ta. Nimo. Sir mo, sir. Ti Action Boy. Sa kay F. Smart Adios Alsado, good morning. Action Radio, Tito Boy, kagadayan. Tamyaw lang ko sa Tagasan 1, Banwasang Pontevedra, sa Jomen or Homen, ini sa Action Boy. Family, kag sa mga barangay council, dira, naga-monitor lang siya sa Tansa, Cavite. Okay, sa kay Inday Blaza, good morning man. Sa liwat sa kay F. Smart Adios Alsado, good morning. Kay Jonah Garcia, salamat kag halong kuno. Ingat po kayo. Sige, okay. Ang iban karon naman. Standby anay ha sa aton dugang nga mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Ay Mr. John Chongle sang Task Force Kasanag kag kay Ma'am Cathy. Good morning. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time na 7:35. Sa atong balita international, ginpanawig sa Estados Unidos ang pagdumili sa non-essential travel sa ilaland border sa Canada kag Mexico sa dunggang 30 ka adlaw matapos nga madamo nga estado ang may kabundayan para ma-contain ang outbreak. Ginkompirmar ni acting US Homeland Security Department Secretary Chad Wolf ang report paagi man sa isa ka post sa Twitter. Ang pila ka bulan nga ban nga wala nagalakip sang trade kag travel by air, ang una ginpatuman sa tung bulan sang Marso. Kag makapila ini ka beses nga ginpaisol bangod sa parayon nga pagsaka sang COVID-19 cases. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, ginanunsyo naman sa Department of Finance nga redesign sa World Bank ang porsyon sang 1.9 bilyones dollares o kung may katumbas nga 92.5 bilyones pesos nga proyekto sini sa Pilipinas agud suportahan ang pungsod sa economic recovery plan nga dulot sang coronavirus pandemic. Tuyo sang redesign plan agud mapatibong ang competitiveness supply chains nga maghatag sang trabaho sa komunidad nga apektado sang pandemic. Ginpahayag ni World Bank Country Director for Brunei, Malaysia, Philippines, and Thailand, Indiame Diop, nga ang bangko handa man nga suportahan ang Build program sang gobyerno sang Pilipinas. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 48 pesos kag 71 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 53 centimos. Samtang ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 28 centimos. Kag sa atong balita
balita entertainment, gin-cancel sa nga mutya ng Pilipinas ang 2020 calendar of activities bangod sa COVID-19 pandemic. Sa Facebook post, ginanunsyo sa mutya ng Pilipinas Incorporated nga ginhimo ang desisyon agud nga masiguro ang safety sang tanan. Suno sa organisasyon, ila tapuson ang existing nga mga obligasyon kag magapadala sa beauty queen nga magarepresentar sa pungsod ko ng international titles magapatigayon sang virtual pageant. Sa baylo nga pageant, ang organisasyon magatutok sa karon sa humanitarian efforts sa good suportahan ang frontliners kay komunidad nga apektado ilabi na ang mga street children. Sa balita na sa patag sa sports, ginpangunahan ni Damian Lillard nga nakakuha sang 42 puntos ang 12 halin sa nakuha siya sa ikapat nga quarter. Matapos makuha sang Portland Trail Blazers ang katalagan kontra Brooklyn Nets sa score ng 134-133 para makasulod sa play-in. Ang resulta nagkaka sa Phoenix Suns nga magapauli nga may 8-0 nga record. Ang 8th kag 9th place finisher sa West amo sa karon ng Portland kag Memphis nga maghampang naman karon nga weekend sa one or two gameplay in series. Balita espesyal! Alright. Nakamute lang. Hindi ka magkanta. Nakamute. Hindi ka magkanta? Hindi na ka. Ari ay. Si Dinas Richardo, ari na oh. Kaya mo ni. Ha? Kuya, sumpunan mo na karon. Kobla. Sabi mo si Richard. Tatanda at lilipas wala ko na. din ako. Ngunit mayroong awiting iiwanan sa inyo. Yeah! Alaala. Good! Dahil minsan tayo'y magkasama. And energy, one more! Kamyan. Dua lang ka linya, be. Nakasal, hindi Sige na na, pala. dua lang ka linya. Sige na sina. Kaya ganta ka karoon na 5. Hindi ko nga kaya ginasumpunan mo lahi. Hindi na ko action boy. Hindi ko na magbahuyan ang ako niya lahi. Sige ha. Kag-special nga ako. Si Marcy Rombines Sunyo. Gali, good morning, no? Kagawad King Rombines. Dira sa, hindi nga na yung sa isang inubaan. Good morning. Enough na yung pag-support ko sa mga gam-ama. Kay Higot One Ball Gallo. Roberto Gallo sa US. Kataw ganay kami kay ina kay ato to sa balay ni Juan. Ini blang boksidor ta si John Riel Casimiro blang. May encuentro ni sa mo galing kay isol tungod sa pandemic bala. Mo na gani kakapektuhan man action boy. Taw ganay kami karon liwata no. Happy birthday sa kay migo ko Naldo Guevara sang Happy BIR. birthday. Halin sa kay Turco Jongko. Nan, happy birthday gali kay Naldo. Kasi ma-retard ni guro si Migo ko ay. Kay sabi ay ani sa mo no. Pag-greet ang gali sa piyak balay nila. Ni Dennis si Choy Tagoy kag Chay Sara. Kay pag-greet din sila ko no, Choy Tagoy kag Chay Sara. Sige. Okay, good morning lang dira. Aha, go. So, dili na kita action boy. Sa atong balita espesyal, ano ang mga dapat himuon? Ang pila ka mga dapat gali himuon kung ginaatake ka sa social media. Kay uso subong ang mga online, syempre, ng mga vlog, vlog, or even gani, post mo lang, di ba, action boy? Simple Kung ginatake ka, busi ko ginabash ka, or mayroong isang ila kainit sa preyo nila, di gina po sa social media mo. Wala na nila ginabutang kung sino na, pero, tiyan mo na, ikaw nagali. Mayara to ka, nakita ko nga niya ng kagibutay ka lang, may sample labi, no? Sample lang, hindi ikaw ya, pero sample labi niya. Nang niya, hoy, ang defensor, ang utang mo nga 250 sa kwan ba? Na to kay may meeting karon ni Chikod. Gani. Oo. Tina, yapang, yapang personal na tani nga istoryahan. Ay. Ang pag-post mo sang utang sang pareho mo sa Facebook, hindi tayo magbayad ng Facebook. Yan eh. Napakuyan. Kaya siya yung personal ang may utang sa imo, hindi si Facebook. Sige. So, muna action boy, una-una naton ang pinaka-basic nga dapat naton nga himuon apan abi nakabaton kadara negative nga comment sa imo nga gin-post action boy. Kaya not all, bisan kadami namin sa imo nga post, nga ra ginaya may mabash sa imo. Sample na lang ang kay Kim Chu.
Correct. Di ba? Kim Chiu. Oo, bisan tuod nga may nga gin-absorb nila in positive way pero damo gyud nag-negative. Sa mga action boy, ang number 1 gid nga himuon, don't panic. No, hindi mo panik. Oo, hindi ka magpanik kay hindi man lang ikaw ang naka-eksperyensya sina. Di ba? Tanan nga gamit sa social media, hindi man gid bingat harsh, pero may ara gid na ma-experience nga mga negative comment. So dapat hindi ka magpanik kay i-compose imo nga self kay para makapensar ka kung ano ang imo nga himuon. or ano imo nga himuon, ano ang imo nga mga option nga himuon man. Ako ya, simple lang ko na sa mga muna. Wala ko lang gina-mind. Oo. Pero na. Belanda. Okay, madula pala na. Gani. Kaya Malabay magsingit lang. sa bat, abaw maglaba ang inyo convo maglaweg. Unless ka preparado kagid. Oo. Unang ready ka po pagsabat sa iya. May time ka bla, pero para sa ako na kung wala na ako na time sa iya, galing kay daw na ako na time sa mga mo na yung magsabat-sabat kada. Kita mo talagsa lang kuya ga, way ko ga kuan way ko ga una bes way ko ga po, talagsa lang ko ga post, talagsa mo ko ga comment. Na-comment lang ko na kung daw mga ka-importante na gid lang blaw. Sakto na action boy. Kaya asa ako niya na-notice ko man gani si mo, mas more kay nga vocal na lang. Diretso mo gina-istorya. Oo. Way ko ga tarmaran ko sa hindi way ko time para mag-ubra sa mga Gani. sa Kaya ang Facebook. isa pa gini action boy kung ipaagi mo bala sa social media, may tendency nga madako ang issue pero wala kamo kabalo nga gamay-gamay naman gili sang ginhalinan sina sa Wala ko ginawayan mag isyo mo. gid pestahan mo sang iban. Oo. Nag-trending na kamo. Nga supposed to be kamo lang dapat nga duwa ang Correct. masabtanay parte sa utang nyo. Sa utang. Sa utang. Sama na action boy. Ang ikaduwa, hibaloon. Hibaloon naman hibaloon mo kung ano ang isabat mo sa iya. Correct. Negative man na siya o kung sort of do ka advice man abi even negative siya pero do somehow do maka nakakuha kabala Basta mo sabat agad. Oo. Okay, lang siguraduhin mo sabat mo. Oo, siguraduhon mo lang. Ibaloon mo. Ang mo isabat. May ara kon kay isa nga nagabasta lang siya nga mag-message dira sa imo negative pero lain gali do pangita lang gid siya attention. Pangita sa attention para magsikat siya. Di gahimo siya sa mga negative or mga harsh nga mga words na ginagamit ya para amo na nang i-message siya or i-comment ya sa imo nga post. So basahon mo danay i-antes ka mag-reply man siya kay basi kung mag-reply ka sa iya sa malain man di pareho na ka mga duha. Correct. Amo na action boy. Ang ikatatlo party naman niya sa inang kong kaisa ng okay man na nga maminsar ka danay. Pero may ara kita sa mga term kun kaysa nga dapat nang update ka man bala nga mag-reply. Pero hindi iya nga agad-agad i-reply mo reaction mo sa iya nga comment. Kundi halimbawa mo na nag-post sa about sa utang. Pwede mo siya may message ko da sa imo personal PM ko da Private sa imo message, may PM ko da sa imo please read nga kaisa duga diretso kita hinabrang makita naton tiga init na dayon ulo ta pagkabasa naton nga negative na siya matik matadayon mag-reply then uli mo na na-realize hala nga nag-reply ko to supposed to be ano na lang to dapat ng offline na lang or in private na lang namon yung istoryahanay. Di mo nang nagakatabo kon kisa, kag amo man na ang nagapalala nga naga-trending ka. Kaya man agad-agad ka nga mag-message sang mga maghatag sang imong nga reaction sa negative nga comment without realizing sang imo man nga gin-compose nga statement. Ang last action boy, damage control. Oo. Ano ang pinaka dapat kuno nga himuon para nga hindi na matapna na ang ginahimo sa sinang basher sa imo. Kaya kung di ba do given sa aton pasaka dayon kaso? Pasaka dayon kaso. Pero ti isubong ya kung maghambal ka nga kitanay na lang ta sa hukmanan. Kitanay na lang ta sa korte. Ay, kadlawan ka pa kung kaisa. May mga upod pagid siya. Nan. Amo na ang problema. Alam mo sa ito, kita na lang sa kanto Lain. Kita na lang sa kanto
korte kalayo na iya. Kaya sa kanto kita na yo. Sa kanto. Ang daw laing gidwat mo sa ako kita na ita sa kanto. Kaya ang iban kun kaysa nang balang hindi bala dali maka pugong sa ilang nga kainit. Abtik man sila dayon nga magpasaka da kaso. Kung sa social media kaya kung pikon ka kuno action boy, prone ka gid sa mga bash. Correct. Muna kung kon ka blang dali ka mangutos siling blang una pang utos perdi na ya. Oo. Kaya mangutos da. Ako ya sa mga ginabash sa social media belinda. May ara kanina nga kuisa nga kung ikaw ang ginabash, may ara ka sabat ya para sa imo mo. Kung ikaw gina personal magsabat, yawang ka daya. Bida. Hindi ba basta nga kung daya nga concept ang kinaka-konsepto ko na daya sa amo na. Kung hindi mo lang makwartahan bayda. Hindi Alay naman sapak, di ba? Kung hindi mo lang makabakal sa bugas sa imong sa imong tiligangon, hindi bay na lang da. Oo. Kung hindi mo lang sa makabuhin sa imong tiligangon, bayda. Kung hindi sa makadugang sa imong tiligangon, bayda. But silingon, way man na pulos way man siya mabulig sa imo. Way man siya sang makuha sa imo. Way man siya sang kuhaon sa imo. Tibay da. Takan man lang na siya. Ngita naman na sa ibang dayon. True. Hindi na yung mga kitanay kita sa korte. Ano to? Kitanay kita sa kanto. Tanay na santo. Toren, stano Likod to gym mo Hindi ba? Kaya mo na mo, panaya mo. Sige. Siyempre. Okay. So, action boy, Oo. ang mga dapat mo nga himuon. Mga Sige. gamay mga tips para sa aton mga ka-action since nga ang social media subong do grabe nagid ang apekto ya sa aton. Epekto sa aton subong. Oh. Mega si kuan di mega request di gani niya. May comment sa may ano sa bla may suggestion. Tani ko no naga-report hindi na lang niya pag i-require gid nga magamo ni bla face mask. Galing kay sige lang. Amuta kay gin-require kita sine. Or sa aton lang protection man. Protection Dapat no. lang protection. Correct man. Gina-required ng SM. Kahapo-hapo bla. Hinahapo man kami magambal lang nga. Yawo kami no. Kahapo-hapo mo. Sige lang kay for our own protection and for the protection of others. Yes. Kakita diriti masig protection nanay man tayo, di ba? Tsaka Muna nga bisan budlay, bisan may kabudlayan sa amon, sige na lang. Kay protection ni sa akon, Sa atong protection man sa mga upod tadi, no? Way man ta kasiling nga kundi protection na. Way gid sang malain para sa muna gani nga kuan gid bala gina-emphasize gid from time to time nga sundo naton ini ginatawag naton nga health protocols naton. Yes. Kaya hindi lang na protection sa imo kundi protection man sa iban. Buligay ni tanan mo buligay kay para nga makapna tanib lang paglaptas ang COVID-19, no? Kagawad ulay abalahon, good morning. Sakay liwat i-greet ko lang on air si Eric Monibet, good morning and happy birthday. Halin ni kay Rose Wenner ang imong magulang. I would presume magulang niya si Rose, no? Kag sakay sino pa i-greet ko man on air man si Sir Jan Chong, good morning man. Kag ano ni? Attention. Sa Cadiz. Yes. Sa Cadiz magkadto ka to sa Cadiz. Mga taga Bacolod, magkadto ka mo sa Cadiz, magtiner ka mo to mga 2 or 3 days. I-quarantine kaya consider ka to PUM. So laban-laban i-quarantine ka na. Kung sa may mga aras mong Cadiz, medyo magbubudlay magkadto sa Cadiz mong taga Bacolod ka. Damo nang punto da. I-quarantine ka kung isa ka lang kadlaw tabi butanta magkadto ka lang to, may ginbakal ka lang. Da may mga protocol sila nga ginasunod gyapon. Da mapa-register ka, mapaamo ka na bala. Medyo usa ko na hibaluan nyo lang ang protocol nga napatuman sa siyudad sang Cadiz kung taga Bacolod ka. By the way, action boy, good morning kay Sir Raymond Alarcon Sagal Jr. Nga nag-monitor man subo nga aga. Si Kwanto, si Mr. Pineda, na-greet mo na. Dahil lang gid ha. Si Kwan mala, sino to? Mr. Pineda to, si... Raymond. Sir Raymond. Muray, sa raman
Ginagreet yung family Marinay and sa kay Mama Yakuno Ramona and Lola Erlinda de la Cruz. Sige. Kaya good morning man sa amigo ko kay Dennis Perma. Good morning. No? Kaya sa ko Paul sa Kapitan Leopoldo Duran Jr. Sa aton nga Vice President, sa kay Ray Jantan Villalon, good morning. Ara na siya. Good, gid ko na. Good. Good ang pagkanta. Mga boy Duran na iya. Mga auntie. Lang. Sige. Support na naman niya. Mga boy Duran. Sige. Okay na kita. Okay. May tani ni kon ang kay SM ni nga kuno kumakuno kay. Ano naman na? Para kay basi pa lang kung mapwede kita nga daw may mga ginahimo kita nga daw kung pwede na hindi kita ya mag sa sulod bala. Kay puwerte gid kahapo. Standby na kita mga ka-aksyon sa Action Hotline. May kaupo ninyo si Action Art Tayhupo. Lipat ko kay Attorney Galunan dira. Good morning sa mga maahon, no? Pearl, good morning. Ang inyo diri nga news team, Action and Defensor. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod